Sa number 4, 3.4 million pesos nga balor sang iligal nga droga na recover sa buy-bust operation sa Banago. Isa sa mga suspect ginagamit pa ang food delivery service para sa pagbaligya sang iligal nga droga. Arestado sang kaagahon ang mag-amay nga Sunny Boy Ginoohan kag Sandy Romero pati na ilahimata nga si Rudy Talabon matapos makuhaan sang tunga sa kilo nga shabu sa buy-bust operation sa Puro Katilingban, Barangay Banago, kaina sang kaagahon. Ginabulubanta nagabalor sa 3.4 milyones pesos ang nakuha nga shabu sa mga suspect. Sunod kay Police Lieutenant Jovem Mogato ang pamuno sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod, lunsay mga drug personality ang naaresto kag ila ginakabig ang 25 anyos nga si Romero nga high-value individual. Dugang pa ni Mogato, nagatrabaho bilang food delivery rider si Sandy kag iya man ini ginagamit nga front sa pagkuha sa pagbaligya sang iligal nga droga. Ginpahayag man ni Mogato nga gikan sa gwa sang Region 6 ang ilang mga items. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga naaresto.